radio broadcast. Ini nga nga segment sa Daily Light Abyan, ginapatuhoy naton ini sa mga Ilonggo speaking and viewers nga dira sa Negros Occidental. Kag nagapasalamat kita sa Ginoo sa mga istasyonan sang radyo dira sa Inubaan, sa Sipalay, sa Kawayan, sa Kabangkalan City, kag Bahinman dira sa Mabinay. Sa aton nga pagpamalandong karon sa sining pulong sang aton Ginoo, akon basahon ang ginsulat ni Apostol Pablo sa kay Tito sa Tito kapitulo 1 bersikulo 5 ug 6. Duha ka bersikulo nga nagasiling: Sa sining kabangdanan ginbilin ko ikaw sa Krita, agod nga makaayo mo ang may sayo, kag magtangdo ka sing mga tigulang sa tagsa ka banwa, suno sa gintulin ko sa imo. Mga tao nga di salawayon, mga bana sang isa ka asawa, nga may kabataan nga nagatuo nga wala ginasumbong nga mapinatuyangon ukon balingag. Kabay pakuntani abyan nga ang Ginoo magadugang pagid sang ihibalo o kon paghangop dira sa imo nga panghuna-una kag sa imo nga tagipuson. Diyos nga balaan amay namon ang imo pulong buhi kag gamhanan kag mas matalong pa ini sa espada nga duha sing sulab, kag ini nagatandog sang bisan pa sang utlanan sang kalag kag sang espiritu, kag bisan pa sa mga tulan kag utok sang tao. Ini may ihibalo nanungod sa mga handom kag tinutuyo sang amon nga mga tagipuson. Busa, wala ko kahibalo kung sino ang nagatan-aw sining segment o kung nagapamati sa sining minsay sa sining istasyonan sang radyo. Pero kami nakahibalo nga ang balaan nga espiritu amo ang convict sa mga tao sa ilang mga sala, kag siya man magahatag sang dugang kasanag o kung kapawa sa mga nadulman sa ila mga painuino o kon utok, kag siya man ang nagagamit sang balaan nga pulong sa pagpahumok sa mga nagtilig-a nga mga tagipusoon. Amon ini ginatugyan o Diyos ang ngalan ni Ginoong Hesus ang amon manluluwas. Amen. Sa sining bahin sang balaan kasulatan duha ka bersikulo, pero ang aton gin nga pamalandungan sa manubo ining bersikulo 6. Si Pablo naghalin dito sa isla sang Crete o kon diri Krita. Kon aton madumduman ang minsay sang nagligad, nagatudlo nga si Pablo kag si Tito nagkadto sa sining isla kag nagwali sang maayong balita sa nagkalain-lain nga mga banwa, kag may mga tao nga nagbalaton kay Kristo Jesus. Nagpundok, nagiusa sila, kag natukod ang mga kaiglisyanan sa sining dako kayo nga isla. Tungod kay may lain man nga mga trabaho si Apostol Pablo sa pagpalapnag sa maayong balita, iya nga ginbilin si Tito, isa ka Gentile nga magatudlo kag magadumala sang buluhaton sa sining nga mga kaiglisyanan. Hindi mabudlay sa sadto nga panahon ang pag-communicate tungod kay ang universal language amo man ang Koine Greek. Gin-require ang mga tao nga magtuon sang Greek language tungod kay sang una nagdumala man si Alexander the Great, isa ka Greek, masil naton emperor, isa ka general during the early days, pero kay nahimo siya nga gamhanan. So ang Koine Greek nahimo nga universal language sa sadto nga panahon. Ang iyang katungdanan amo ang pag-ayo sang hindi malig-on nga sitwasyon kag structure sa mga lokal nga iglesia. Ikaduha, si Tito amo ang magapili sang mahimo nga mga tigulang
mga elders, kag mga deacons sa sini nga mga kaiglesianan. So ari karon diri ang requirement o kon ang batasan, ang karakter sang tao nga mahimo nga deacon o mahimo nga elder diri sa bersikulo 6 kag amoy na aton nga pamalandungan. Duwa lang ka qualification anay, mga tao nga di sila wayon, mga nga bana sang isa ka asawa. Bana sang isa ka asawa. Ining unang requirement abyan, madamo sa mga nagatuo nga si Pablo naga-prohibit, nagadumili sinang pagbulag o kon-divorce kag inang remarriage. Ang iba nagatuo nga iya gin forbid dumilian ang pag-angkon sang madamo nga asawa o kon polygamy, having more than one wife. However, ang ikatatlo amo ini kag mangin maayo ini nga klase sang interpretasyon. Subong kinasal nga bana o kon lalaki, kinanglan ina nga lalaki nga mahimo nga pangulo o leader sa iglesia, kinanglan siya morally pure. And then, siya faithful, may fidelity sa iyang relasyon sa iyang asawa. Kung sa aton pa, ma-interpret naton, one woman, man. Inang isa ka lalaki, na sa iya panguna-una, ang iya lang gid nga asawa. Wala na siya sing handom, nga pagatalikdan, biyaan, diborsyuhan ang iyang asawa, current niyang asawa, kag mga asawa sa saliwat. Ang isa ka Griego nga tao, lalaki, nga may influence, frequently, may tatlo siya ka babae sa iya nga kabuhi. Ang una, ang iya gid asawa. Ikaduha, ang isa ka prostitute nga iya ginaburobisitahan dito sa templo o kon sa diin man nga lugar. Kag ikatatlo, ang ila helper, ang nga amo ang slave. Ti kon slave ka, wala ka sang imo kaugalingon nga right. Ikaw is ginisip nga property. So amo ina ang a Greek man of influence. Nablang may posisyon sa ila katilingban o kung sa ila nga gobyerno. Tatlo ang iya babae siya kabuhi. Ang una, ang iya asawa. Sunod, ang iya ginaburobisitahan nga prostitute o kon call girl. Kag ikatatlo, ang ilang nga helper, ang ilang nga slave. Kag may iban, no? Men of influence nga nahimo nga mga Kristohanon. Ano karon ang ilang nga pagabuhaton? Ini nga mga tao nga nagsunod sa kay Ginoong Hesukristo, now they were expected to follow God's plan for marriage, being a one woman man. So kung committed sila sa Ginoo, ila pasidunggan ang ila commitment pinaagi sa pagtalikod, pagbiya, paguntat, sa ila pagburobisita sa call girl o kon sa prostitute. Mahimo man gani nga basi kada bulan lain-lain nga prostitute. Pero basically, may isa ka prostitute nga ilang nga ginaburobisitahan. Kag ila man untatan ang ila pagpakigrelasyon sa ilang nga helper. Agod nga sila mahimo nga one woman man. Sa aton karon nga mga sitwasyon, mga alagad sang Ginoo kinahanglan aton ini una-unaon gid. Kay kun mahulog kita sa pagpakasala, ano pa man ang aton
matudlo kag mawali sa mga Kristiyanon. Ikadua, nagahatag ina sang kalibog, sang kasamok sa aton pangunauna, nga madamo ikaw sang sala nga ginahuptan. Kag siguro basi wala mahibaluan sang inyo nga iglesia, kag basi wala man mahibaluan pa sa imo nga asawa. Ini nga interpretasyon, one woman man, is accurate. Kay si Pablo nagahambal sa kay Timoteo kag sa kay Tito that any man who is appointed to eldership must be sexually loyal to only one woman nga mo ang iya asawa. Imo na mabasa abyan sa naunang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 2. Siling sang balaan nga kasulatan aton basaw, no? Ang naunang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 2. Karon ang manugtatap kinanglan magdi salabdungon, bana sang isa ka asawa, mahagan-haganon, butanan, dungganon, mas sinapupuhon, sampaton, sa pag-panudlo. So, kung kaisa, may ara nga mga Kristiyanon, may ara mga kasimbahanan, nga basta maayo lang magtudlo, okay na bisan siya immoral nga klase sang tao. Kabay pa kung tani mataas ang aton nga mga standard, ang ginamin ko, ang standard gid sang Ginoo ang aton ipaibabaw sa pangabuhi sa aton sistema, sa aton mga pagpangalagad, kag bisan pa ang aton sistema diha sa aton nga simbahan. Wala gid man sa pagkamatuod sang perpekto nga simbahan. Wala sang perpekto nga mga Kristiyanon. Kag wala sang perpekto nga mga alagad sang Dios. Pero kung ang isa ka alagad sang Dios, isa ka pastor, mahulog sa pagpakasala, kinahanglan i-uphold naton ang standard para sa mga alagad sang Dios. Mauntat ang iyang authority sa pagwali niya nanungod sa immorality, tungod kay nahulog siya sa pagpakasala. Masiling ka mo nga, hanggang Ginoo nagapasaylo. Tungod kay ang Ginoo nagapasaylo, wala man siya ginpatay. Iya na sa Ginoo. Gapahayag Ginoo siya kaluoy. Pero aton nga una-unaon, tungod kay ang Ginoo nagpasaylo, tungod kay ang Ginoo wala magpatay sa nakasala nga alagad niya, nagakahulugan bala nga panubuon na lang naton ang standard sa mga alagad sang Dios? Nagakahulugan bala nga aton lang himuon sila nga manugtudlo nga ang ilang nga kabuhi hindi suno sa mga qualification o sa standard nga ginhatag sang aton Ginoo? Kaya mo niabyan, kon ang standard nga ginhatag sa Ginoo aton paubuson, magaubos ang aton nga standard, kag wala na sang distinction ang pagkabuhi sa mga Kristohanon sa mga hindi Kristohanon. Kabay pa kung tani sa inyo iglesia, inyo i-uphold ang moral standard sang Ginoo para sa mga alagad sang Dios. May lugar para sa mga nahulog nga pastor, kag kinanglan iya ina-diskubrihon. Siguro mahimo na lang siya nga supporter sa ministry, pero hindi siya mag-angkon sa sina nga posisyon, tungod kay ari diri sa balaan kasulatan ang standard para sa mga alagad sa Ginoo. They must be a one woman man. Diyos nga balaan, madamong gid nga salamat sang imo balaan nga pulong. Tudloy kami nga mga alagad nimo nga magpabilin nga putli, labi na gid sa amon relasyon sa opposite sex. Tudloy man kami sa pagigugma pagid sa amon kaugalingon nga asawa, kay amo ini ang amon isa ka paagi sa pagtudlo, ang amon example sa amon simbahan, sa amon iglesia, sa mga Kristohanon.
Ini nga mga butang among ginasalig kag ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Na real salamat gid sang imo nga pag-replay sining aton nga segment karon. Ang Dios magapakamaayo sa inyo nga istasyon dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Diri kita anay no mag-greet kita sa mga nagatan-aw sa aton diri nga Facebook Live. Nervy Ging, Aliko Garganyan, good morning sa imo. And then sa kay Ma'am Rose Kadilig, good morning Pastor and all viewers, God bless us always. Amen. Sa aton mga abyan nga nagatanaw, aton i-greet usab sila. There is kay Janet Pancho, Ruben Timario, Noemi Fernandez, Grace Martires Iliher, kag yes, sa gyapon kay Ma'am Rose Kadilig. Halin diri sa Bais City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Epafras Saka nagasiling, ang Dios magpakamayo sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat. Greater love is known.